Mayugit nga adlaw sa inyo tanan. Kasining itiyon magapadayon kita sa pagmalandong sang pulong sang Ginoo kagini makita sa Mateo kapitulo 16 alin sa 1 tubtob sa 23 mga tatlong lang ka verses ang aton pagatandugon sining itiyon. Kagakon anay pagabasahon diri ang pulong sa Dios nga nagasiling, sugod sadto nga tiyon, naghambal si Hesus sing maathag sa iya mga gintuton-an. Dapat ako magkadto sa Jerusalem kag mag-antos sang tanan sa mga kamot sang mga katigulangan sang mga Hudiyo, sa pangulo ng mga pari kag sa mga manunudlo sang kasuguan. Pagapatyon ako kag si katatlong adlaw pagabanhawon ako. 22 Gidala siya ni Pedro sa tubangan ukon sa uluunhan kag ginsaway, Ginoo, ang Dios hindi magtugot sini, hindi ini dapat matabo sa imo. Nagbalikid si Hesus kay Pedro kag ginsiganan siya, palayo ka sa akon, Satanas, ginbalabagan mo ako, kay ang imo mga panguna-una iya sang tao kag hindi iya sang Dios. Ini amo ang pulong sa Ginoo, kagaton ni pagapatog silingan. Hatagan naton ini sang mga kahulugan para sa aton mga kabuhi. Ilabi na gid kay nagaselebrar kita subong nanungod sa kamatayon kag pagkabanhaw ni Jesus Christ nga aton manluluwas. Kag ang aton gid sentro sang aton nga pagpabalandong amo ang pagdiskubre kag pag-intindi sang mga ginpahayag ni Jesus Christ sa iyang mga gintuton-an o kon sumulunod. Kakudaton ini manghangpan sing mathag, aton man ini ma-apply sa aton mga kabuhi sa siningation samtang nagpabalandong kita sang kamatayon kag pagkabanhaw ni Jesus Christ. Ang ginhambal ni Jesus Christ sa iyang mga gintuton-an. Ang una, amo ini ang ginbasa nakon sa 21. Siguro akong din suliton liwas kay tatlo malang ni ka verses. Amo ini ang gisiling ni Jesus Christ sa iyang mga gintuton-an. Siling niya, sugod sadto ation, naghambal si Jesus sing mathag sa iya mga gintuton-an. Anong siling niya? Siling niya amo ini, dapat ako mag-antos sa Jerusalem. Dapat ako kag mag-antos sing tama sa mga katigulangan sang mga Hudiyo, sa pangulo sang mga pari, kag sa mga manunudlo sang kasuguan. Pagapatyon ako kag si katatlong adlaw pagabanhawon ako. Ang ginhambal ni Jesus Christ diri, akon lang liwat suliton, agod nga marehistro ini sa aton hunahuna. Ginhambal ni Jesus Christ siya mga gituton-an nga magaantos gid siya sing tama kag pagapatyon siya. Kag ginhambal niya diri ang mga grupo sa mga tao nga magahandom sa pagpatay sa iya. Siling niya diri ang mga elders sang mga Hudiyo, amo ini ang mga katigulangan nga mga maalam sa mga Hudiyo nga nahimong advisor nila. Ang mga tigulang, ang mga maalam, may mga eksperyensya sila kag makatudlo sila sang insakto kung ano ang nagkakabagay. So mga elders,
kag siling sa ni Jesus Christ, dala nila ang mga high priest, mga pari sa mga Hudiyo. Amo ini ang mga pari sa mga Hudiyo sadtong tion nga diri pa si Kristo nagapanudlo kag ginambal niya nga ini nga mga pari sa Hudiyo maga pangita sing paagi sa pagpatay sa iya. Kag luwas pa sina ginsiling ni Jesus Christ ang isa pa gid ka grupo nga magahandom sa pagsakit ug pagpatay sa iya, among siling niya nga mga manunudlo sang mga kasuguan. So mga reliyoso silang mga tao, elders, high priest, mga manunudlo sang kasuguan, mga reliyoso, pero amo ini ang mga tao nga ginmit lang ni Jesus Christ nga magapaantos kag magapatay sa iya. So ang 22 ato diri makita nga gindala siya ni Pedro sa uluunhan kag ginsaway. Hindi gusto si San Pedro ang magpamati sang istorya ni Kristo. Siling ni San Pedro, Ginoo, ang Diyos hindi magtugot sini. Hindi ini dapat matabo sa imo. So pagkabati ni San Pedro, nga nagsiling si Kristo nga pagapatyon siya, kag magaanto siya sa kamot sang mga elders, sa mga Hudiyo, sang mga pari, kag sa mga manudlo sa kasuguan, gindala siya ni San Pedro dito sa uluonan jutay. Nga silahanon lang, kay man grupo ang inambala ni Kristo, iyang mga gitutunan sa aton pa grupo. So si San Pedro, gindala niya si Kristo sa uluonan, nga silahanon sila lang adwa. Kag amo ini ang ginhambal ni San Pedro sa iya. Tungod sa kabalaka ni San Pedro, ginsaway niya si Jesus Christ. Siling niya, hindi ka maghambal sina, hindi ini matabo sa imo. Ang Diyos hindi magtugot nga pagapatyon ikaw. So hindi ka maghambal sina, kag hindi ina matabo sa imo. Siling ni San Pedro sa iya. Medyo sabdong siya, ginsaway siya ni San Pedro nga hindi maghambal sina nga mga bagay. Si San Pedro may dako nga kabalaka sa iya, kag San Pedro pulo parehas man sa aton subong nga mga tao. Kung sa aton pamilya, may ara nga nagabalatian, nagamasakit, kag ang isa maga-report nga magasiling, daw mabugat na gid ang balatian sang aton nga utod. Daw hindi na siya magdugay. Kita nga ginaistoryahan niya, wala kag hindi gusto magpamati kung kamatayon ang paghambalan. Dayon naton siling sa aton mga utod nga maghambal kung kamatayon kag grabe. Ginasingganan naton nga hindi ka maghambal sina. Ano uway kasalig sa Diyos? Ano ang doktor? Mas gamhanan pa bala sa Diyos? Ginasabdong naton. So ang nagaistorya, hindi na lang maghambal, mag-untat na lang. Kay man nabatyagan niya nga, hindi kita gusto magpamati kung balatian, kung masakit, kung kamatayon ang paghambalan. Amo man ina si San Pedro, kang tanan nga mga gintutunan ni Kristo, hindi sila interesado sa pagpamati sa ginhambal ni Kristo, nga bagaantos kay siya sing tama sa mga kamot, sa mga Hudiyo, sa mga manunudlo sa kasuguan, kag sa mga pari sa mga Hudiyo. Hindi sila gusto magpamati sina. Amo ini nga si Kristo sa 23 nagsiling, nagbalikid si Jesus kay Pedro kag ginsingganan siya, palayo ka sa akon, Satanas, ginbalabagan mo ako,
Kaya ang imo mga panghuna-huna, iya sang tao, kag hindi iya sang Dios. Ang mga kamatuoran diri amo ini, nga si Kristo, ginsabdong niya si San Pedro. Pero ang makatilingala lang di, amo nga ginsingganan ni Jesus Christ, si San Pedro nga Satanas. Nagbalikid si Jesus kay Pedro, kag ginsingganan siya, palayo ka sa akon, Satanas. Si San Pedro, hindi man nga nahimo siya nga Satanas. Pero ang ginhambal niya kay Kristo, hindi ayon sa plano kag kabubuton sang Dios. Ang iya ginhambal nga pugna niya si Kristo, nga hindi magpalansang sa cross, suno sa utok ni Satanas. Kay man amoy ni ang kamatuoran, aton tadugon jutay si Satanas. Si Satanas may gahom, hindi ina madinay nga kamatuoran. Pero si Satanas wala makahibalo sang tanan nga plano sang Dios. Plano ilabi na gid sa kaluwasan sang aton mga kalag. Wala si Satanas sinaiya makaintindi maayo. Kay man si Satanas hindi Dios, kag si Satanas wala makahibalo sang tanan nga butang. Ang nakahibalo lamang sang tanan nga butang halin sa pagtuga sa katapusan, tubtod sa katapusan, sining kalibutan nga aton pagaistaran, ang Dios gid lang. Okay. So si Satanas, ang iya nga mga plano supak sa plano sang Dios. Ang una iya nga huna-huna ni Satanas amo ini, nga kung si Kristo ilansang sa cross kag mapatay dito sa cross, hindi matuman ang misyon ni Kristo sa pagkari kag sa pagluwas sa mga tao. Abi ni Satanas amo ina nga sa primero pagid, gusto ni Satanas nga si Kristo mapatay, agod nga hindi niya matuman ang iyang misyon. Ano nga misyon? Ang pagluwas sa mga katawhan sa kalibutan. So naninguha si Satanas sa primero nga panahon nga mapatay si Kristo pagi sa pagpalansang sa krus. Amoy nang natabo nga ang grupo, may grupo, ginatawag nila nga council, na komponer sa mga pare, sa mga elders, sa mga Hudyo, sa mga manunudlo sang kasuguan. Nagmeeting sila sa sekreto nga wala sinikabalo. Nagmeeting sila nga dapat si Kristo patyon pagi sa pagpalansang sa cross. Naghiliusa sila kay mansadto nga tiyon ang ngalan ni Kristo tama na gid kabantog, kay dalagko nga mga milagro ang nahimo. Ilabi na gid nga may report nga ilang nabatian nga si Lazaro nga 4 na kaadlaw sa lulubngan nga napatay kag ginlubong 4 na kaadlaw sa lulubngan, ginbanhaw ni Jesus Christ. Kag ang mayong ina nga balita nagdalagan sa mga katawhan, ilabi na gid sa mga leaders sang mga Hudyo. So nagbatyag sila nga kung hindi ina matapna, madamo nga mga tao ang magsunod kay Kristo. So agud matapna, dapat nga mapatay si Kristo. So nagmeeting sila, mga maalam nga mga katawhan, reliyoso,
Kag ang ilang leader, ang isa ka pare nga alan niya si Caiphas, nag-suggest sila niya dapat nga mapatay siya. Kay kung di siya mapatay, paagi sa pagpalansang sa cross, mangakig ang mga Romanhon, ang Roma. Kay man ang Israel sa sinangation under sa pagbulutan sang Roma, gin-occupy sila sang Roma. So sa idalon sila sa pagbulutan sang Roma, kag kon siling nila si Kristo nga nagapakahari kag nagapaka-Diyos kag naghambal nga siya Mesiyas, siya anak sang Diyos, kon hindi inaamatap na mangakig ang Roma, gubon nila ang aton templo, kag gubon nila ang aton pungsod nga Israel. Agod nga hindi inamatabo, dapat nga may isa lang nga mapatay, kag hindi ang tanan nga mga Israelinhon malaglag tungod lang sa sining isa ka tawo. 100% nagsugot ang tanan nga membro sang council, mga manunodlo sang kasuguan, mga pare, kag mga ginasiling naton nga mga elders, katigulangan, mga parisiyo, 100% okay gid sila nga patyon si Kristo pagi sa pagpalansang sa cross. Kag tungod sina si Satanas, medyo nalipay si sina, kay na nga meeting, motivated ni Satanas. Sa likod si Satanas sina nga meeting, conforme gid siya nga patyon. Dason nang hikot si Satanas sa kabuhi ni Judas. Si Judas, nakaibalo nga ang mga leaders nagaplano nga patyon si Jesus Christ. Pero ang mga leaders na problema, kung sino ang mangulo sa pagdakop kay Kristo, kay way mangani sila katultol, kundi permi si Kristo nagakadto. So nagkadto si Judas sa ila, sa mga leaders, sa mga Hudiyo, kag nagboluntar nga siya ang magapangulo, kag magatuytod, magaguide sa mga soldado sa pagdakop kay Jesus Christ. Pero siling ni Judas sa ila, pilang sohol ninyo sa akon. Alisto ang mga leaders, kung kwarta, wala wala problema. 30 pieces of silver, ara dayon, ginhatag kay Judas. Siya lang ang mangulo, pagtudlo sa mga soldado, kung diin nga lugar dakpon si Jesus Christ. Inang tanan, ginsakyan ni Satanas. Si Judas, ang council nga nagmeeting, nga dapat si Kristo mapatay, ang sa likod sina si Satanas. Kaya gusto ni Satanas nga si Kristo mapatay dayon, agod nga hindi niya matuman ang iyang mission sa pagluwas sa aton nga mga tao nga nagkakinahanglan sa manuluwas tungod kay kitang tanan may sala kag ang bayad sang aton sala amo ang kamatayon. Kagagod nga hindi mabayran ang aton sala, kagagod nga hindi kita makaangkon sang kasiguruan, sang kaluwasan, sang aton kalag. Si Satanas gusto nga mapatay si Kristo, agud nga hindi matuman ang iyang mission sa pagluwas sa aton. Dira siya nagsala. Dira si Satanas nagsala. Kay wala siya kabalo kung anong plano sang Diyos. May gahom siya, pero hindi siya nakahibalo sang tanan. Wala siya kahibalo sang plano sang Diyos, nga si Kristo nagsulob sang lawas sang tao, nagkari sa duta, sa paghalad siya iyang kaugalingon sa cross, agod nga ang tao makaangkon sang kaluwasan sang ilang kalag, inaamo ang wala na balaan ni Satanas. Tanaw naton iya ang plano sang Dios. Sugod kita sa Old Testament.
Kagini makita sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Tapos nga ang tao nahulog sa sala, kay gintintar sila ni Satanas, ang Diyos naghambal. Sa Genesis 3:15. Siling sa Diyos ang tion magaabot. Tagna. Nga ang anak sang babae, sino ina nga babae? Si Virgin Mary. Ang anak sang babae, sino ang iyang anak? Si Jesus Christ. Tagna ina sa Old Testament. Tapos nga ang tao nahulog sa sala. Ang siling sang Diyos abo ini, ang anak sang babae magadugmok sang agtang ni Satanas. Kag si Satanas magasamad sang tiil sang anak sang babae. Ano ang gusto isiling sina? Ang interpretasyon sina amo ini, nga si Kristo ang anak sang babae magaguba sang gahom ni Satanas. Iya nga gubon ang agtang, dugmoko niya ang agtang, siya ang magaguba sang gahom ni Satanas. Pero si Satanas magasamad lamang sang tiil sang anak sang tao. Ano ina? Paglansang sa krus, samad kung sa atong pa, lansang sa krus. Amo ina ang interpretasyon. Amo ina ang wala na hangpan ni Satanas, nga si Kristo gali, pagi sa pagpalansang sa krus, amo ang magaguba sa iyang gahom. So nagadali gid siya si Satanas, nga ilansang si Kristo sa krus, agon matapos ang tanan, gali kay amo ina ang paagi, ang plano sang Dios sa pagguba sang gahom niya, nga wala niya natalupangdan. Kagamo pagid ini ang ginsulat sa Bible sa aton. Kagini makita agad sa blaan na kasulatan nga nagahambal nga si Kristo nagkari, nagsulob siya sang lawas sang tao, nagkari sa kalibutan, agod sa pagguba sang mga binuhatan ni Satanas. Anong ginahimo ni Satanas? Siling siyang Bible, si Satanas, amo ang nagalaglag sang kabuhi sang mga tao. Siling ni Kristo, ako nagkari sa paghatag sang kabuhi, pero ang kaaway ng amo si Satanas, nagkari agod sa pagdestroy, sa paglaglag sang kalag kag kabuhi sang mga katawan. Amo na ang diferensya. Kag si Satanas, way kabalo, nga si Kristo nagkari agod sa pagguba, pagpauntat sang iyang mga likoton sa paglaglag sang kabuhi sang mga katawan. Okay. Pero nakatalupangod gid man si Satanas sa uli. Nakatalupangod siya nga kung si Kristo gali ilansang sa cross, gubon ni Kristo amo ina ang paagi sang Dios sa pagguba sang iya nga gahom kag sa pagsilot sa iya. Nakamarasmas siya sa sinang nga kamatuoran. Amo ina ang plano iya sang Ginoo nga si Kristo wala gid nagbalibad sa paghalad siyang kabuhi. Halin bala sa garden sang Eden sang nagpangamuyo si Kristo. Ang pangamuyo ni Kristo dito, sandali na lang siya ilansang sa cross. Nya amay kon mahimo, ilikaw ini nga kupa sa akon. Pero hindi ang sa akon amo ang matuman. Nagduko si Kristo ang mga balas nagatululo, kadaw lagdo sang dugo pula, nagatulo sa duta, nagatupa sa mga bato. Grabe ang balatyago ni Jesus Christ. Pero dito pala nga daan sa pagpangamuyo ni Kristo sa garden sa Getsemani, naperdi na si Satanas. Gindaog na siya ni Jesus Christ. Sa pagsiling pa lang ni Jesus Christ, amay,
ang imong kabubuton, amo ang matuman. Desidido si Kristo sa paghalad sa iyang kabuhi sa krus. Hindi siya mag-atras bisan isa lang gid katikang batuan niya, ihalad niya iyang kabuhi agod nga matigayon ang imo kag akong kaluwasan. So paghambal ni Kristo sina, wala na dayon mahimo si Satanas, gindaog na siya. So si Satanas wala gyapon nag-give up. Wala siya nag-give up. Kung sa bagay, si Jesus Christ, kadamo nga mga bisis, kay man si Jesus Christ, desidido, 100% ihalad niya gid ang iyang kabuhi. Kay amo na ang plano sang Dios. Kagamo na ang tuyo nga ginpadala siya sang Amay. So sa Kristo nagbalik-balik hambal. Siling niya ako magaanto sing tama. Pagapatyon ako. Pero ang iyang mga gintutunan halos hindi makaintindi sina kay wala sila gana mamati kung maghambal si Kristo nga magaanto siya kag pagapatyon siya. Hindi sila interesado magpamati sina. Sa libro lang nga daan sang Mateo, 4 ka bisis ginsulit ni Kristo sa ila sa amuna nga grupo mga gintutunan sa libro sa Mateo. 4 ginhambal ni Kristo sa ila, pero wala sila makaintindi maayo kay way man sila gana magpamati. O alin sa Mateo, pagkadto sa Marcos, pagkadto sa Lucas, pagkadto sa John, ara dira nasulat ginhambal ni Kristo nga dapat siya magaantos, magpalansang sa krus. Pero wala sila makaintindi. Igo lang sila nakamarasmas nga nakaintindi maayo sadtong tion nga si Kristo ginlansang sa krus, ginlubong kag sa ikatatlo nga adlaw nabanhaw siya. So nagsiling ay mga gintutonan, amo ni gali ang ginsiling niya sa aton sang una nga dapat siya magaantos kag pagapatyon kag mabanhaw sa ikatatlo nga adlaw. Karon pa sila makaintindi, pero sang ginhambalan sila ni Kristo sa madamo nga mga bisis, wala sila kay hindi sila interesado sa pagpamati kung maghambal si Kristo nga dapat siya magantos kag mapatay kag mabanhaw sa ikatatlo nga adlaw. Pero mga kauturan, may mga bagay nga aton talupangdon sa siningation. Nagsiling ako kay na si Satanas wala gid nag-give up, nagpadayon gid siya. Gusto naman ni Satanas nagkambyo ang iyang plano. Ang una ni plano ni Satanas, gingamit niya ang mga tao agud ilansang si Kristo sa krus. Kag nagadali gid siya nga ilansang. Karon sa natalupangdan ni Satanas nga ang plano gali iya sang Dios nga dapat si Kristo magpalansang agud kita magkalaluwas, nagkambyo naman ang strategy ni Satanas. Ano naman ginhimo ni Satanas? Gusto naman niya sa siningation nga pugnan nga hindi mapatay si Kristo. Primero iya gusto siya nga ilansang agud mapatay. Karon niya sa natulupangdan niya ang kamatuoran nga ang kamatayon gali ni Kristo dito sa cross, amo ang plano kag paagi sang Dios agud nga kita makaangkon sa kaluwasan. Kutob sa iyang mahimo, ginpugnan niya nga hindi magpadayon si Kristo nga magpalansang dito sa cross. Kabalo ka ako nung ginimo niya. Ang mga high priest, ang mga elders to nagplano blang na ilansang siya, ang mga manunudlo sang kasuguan, samtang si Kristo dito na
nagakabit sa cross, nagasinggitan sila. Anong hambal nila? Siling nila, kung ikaw ang anak sang Diyos, kung ikaw ang Mesiyas, panaog dira sa cross, luwasa ang imong kaugalingon. Anong ilang hambal? Papanaugon si Kristo sa cross. Pamatud-an nga siya Diyos, pamatud-an nga siya ang Mesiyas, pamatud-an nga siya ang manuluwas, panaog dra. Amo naman na ang challenge. Nagsala na si Satanas nga wala na siya makaibalo kung anong buhaton niya. Gusto niya primero ipalansang, anay nagpalansang na si Kristo. Gusto naman niya magpanaog. Nagsala na siya kung anong iyang buhaton. Amo man ini ang singgit sa mga soldado nga nagsiling, siling nila, nagasiling ikaw nga, ikaw manuluwas sa mga tao, luwasa ang imong kagalingon, panaog dira sa cross. Amo man ang mga tao nga nagtanaw dito, nagaagi sa dalan, ang singgitan nila nga pamatudi, luwasa ang imong kagalingon, panaog ikaw dira sa cross. Ang tanan nga yadto dito nga nagatanaw sa ginlansang si Kristo sa cross, isa lang ang ilang lingwahe, isa lang ang ilang pangabay, nga si Kristo magapanaog sa cross. Tungod na kay Satanas nga nagagamit sa ila, agud nga hindi madayon si Kristo maghalad sa iyang kabuhi dito sa cross. So nagkambyo ang plano ni Satanas. Gusto na niya nga manaog si Kristo, hindi na magpalansang si Kristo. Pero mga utod, bugos iya ang huna-huna ni Kristo. Ang iyang ginatuman, ang kabubuton sa iyang amay, hindi kung ano ang ginahambal sang mga tao. Ang plano sang amay, ang plano sang Diyos, nga magpabilin siya dito sa cross. Agod nga mabayran ang bayad sang aton sala. Kag makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalat. Kung si Kristo nagtuman sang ginsinggitan sa mga tao dito, halin sa mga soldado, halin sa tanan nga mga nagatanaw, sa mga high priest, sa mga iskriba, sa tanan nga manunudlo, mga parisiyo, kag nagsiling si Kristo, okay, pamatud-an ko sa inyo nga Diyos ako, manaog ako, karon sinong ibulos mo to sa pagluwas sa mga tao? Kabandanan nga si Kristo, nagpabilin dito sa cross. Agod nga ang imo kag akon kaluwasan matigayon. Kay kun luwas, kun wala sing hamili nga dugo ni Kristo, nga magakawas dito sa cross, wala sing kapatawaran sang aton mga sala. Dumdumon ninyo nga dito sa cross sa nagkakabit na si Kristo, may duha ka kawatan. Ang isa kakawatan gingamit pagid ni Satanas. Ang siling sang isa ka kriminal kay manduwa sila. Amo man siling niya, kung anak ikaw sang Dios, luwason mong imong kaugalingon, panaog ka dira sa cross, kag luwasaman kami. Ang isa iya nagsabdong siya, ginsabdong siya sang isa man ka kriminal sa isa ka kilid. Hindi ka maghambal sina, kita iya makasasala. Kagini nga silot dapat sa aton, pero sa iling sang isa kakawatan, siya iya wala sing sala. Ginkilala sa siningang kawatan nga sila iya may sala. Kag iya ginhambal ng Kristo iya wala sala. Nabalaan niya, nagtuo siya nga si Kristo iya wala sala. Kag naghambal siya, Ginoo, dumduma ako kung dito na ikaw sa imong kinharian.
Anong sabat ni Kristo? Karon dayon upod ka sa akon sa paraiso. Ginkilala niya nga may sala siya, nagtuo siya nga si Kristo manuluwas, ginilonsula niya ang iyang sala, kaginpatawad siya sa Diyos. Pero ang punto mo ini, nga ang ang isa kakawatan nga kriminal gingamit pagid ni Kristo. Daw malabutanay na sila kung wala na lansang. Pwede niya labot. Ginhambalan pag niya si Kristo. Panaog. Pero si Kristo wala nagapamati, wala man nagsabat siya. Ang ginhatagan siyang atensyon ni Kristo, ang isa nga nangayo sang kapatawaran, kag kaluwasan siya kalag. Mga utod, amo ini ang mga kamatuoran. Kag nahangpa naton sa siningation, ang kabangdanan nga si Kristo voluntaryo nga naghalad siyang kabuhi sa cross. Kagamuni ang siling ni Jesus Christ sa John chapter 10 verses 17 kag 18. Siling ni Jesus Christ amo ini, ang amay nahigugma sa akon, kay handa ako sa paghalad sang akon kabuhi. Wala sing makakuha sang akon kabuhi. Voluntaryo nakon ini siling ni Kristo nga ginhalad ang akon kabuhi. Pero siling niya, bawion manakon iniliwat. Nagatudlo siya sang kamatayon kag pagkabanhaw. Ang siling niya nga bawion nakon iniliwat, ang gusto niya siling mabanhaw man ako liwat tapos nga mapatay ako. Pero siling niya, ang amay nagahigugma gid sa akon, kay voluntaryo nako nga ginhatag ang akon kabuhi sa mga katawhan. Kung sa bagay, kung hindi si Kristo gusto nga magpalansang sa cross, wala sang bisan sinong gwapo nga makapigo sa iya, makagapo sa iya sa pagpalansang dito sa cross. Doon ruma, sang tion nga gindakop si Kristo, agod nga dalon dito kagilansang sa cross, nagbato si San Pedro, kaginlabo ni San Pedro ang isa nga nagdakop kag naigo gid ang dalunggan. Kaginsabdong ni Jesus Christ si Pedro, sinya ibalik ang imong espada sa tagob sang imo sang suludlan. Kag nagsiling si Kristo sa iya, wala ka bala kahibalo nga isa ko lang kapanawag dito sa langit, ipadala sang amay ang 12 ka batalyon nga mga anghel kag mag-away kag magpatay sang tanan nga mga tao. Pero siling ni Jesus Christ sa San Pedro amo ini, kung himuon nakon ina, ano ang pagkatuman sang ginatudlo sang Bible halin sa mga propeta kay Moses, kay David sa Old Testament, nga nagatudlo nga kinahanglan ako maghalad sang akon kabuhi sa krus sang Kalbaryo. So, kung gusto gali yan ni Kristo nga hindi siya magpalansang, wala sing gamhanan nga tao sa sining kalibutan nga sarang kay bisan isa lang ka anghel pwede makapatay sa pinakadamo ng mga katawhan sa sining kalibutan kung gintawag lang ni Kristo. Pero wala niya ina ginhimo, kay man ang nagapangibabaw amo ang paghigugma niya sa imo kag sa akon, kay hindi siya buot nga kita malaglag sa silot sang kalayo dito sa impierno, kundi nga ang tanan makaangkon sang kaluwasan sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag makapakig-upod kita dito sa iya sa langit sa balay sang Ginoo. Ining tanan
ginhimo ni Kristo para sa aton tungod kay nagapanghibabaw ang iyang paghigugma. Sa katapusan, ang tanan nga gin-assign sang Dios kay Kristo nga iyang paghimuon diri sa duta, gintapos niya gid tanan. Wala siya siyang nalipatan bisan isa. Wala gid siya nag-atras bisan isa lang katapak. Gintuman niya gid tanan. Amo ina nga si Kristo nagpangamuyo before siya nga ginlansang sa cross, nagpangamuyo siya. Siya amay, gintapos ko na ang tanan nga hilikoton. Ang tanan nga assignment kon sa eskwelahan pa, ang tanan nga homework, gintapos ko na. Wala na sing bilin. Kag sang si Kristo dito na sa cross nagakabit, isa sang iyang mga pulong nga ginhambal, nagsiling siya, tapos na, himpit na ang tanan nga hilikoton nga ginpaobra sa iya, gintapos niya gid tanan dito sa cross sang Kalbaryo. Tungod kay natapos naman niya ang tanan, ang aton himuon amo ini nga magapaubos kita sa aton kagalingon, batunon naton inang kaluwasan nga gintapos ni Kristo dito sa cross sang Kalbaryo. Aton buksan ang aton mga kabuhi. Batonon naton si Kristo sing lubos, kay siya amo ang nagtapos kag nagbukas sang purtahan sang kaluwasan para sa aton tanan. Kag sa aton pagpamalandong sa sining ginasiling naton nga Semana Santa, nagapamalandong kita sang iyang kamatayon kag sa iyang pagkabanhaw, kabay nga mabatigan naton sa siningitiun kung daw ano kadako sang pagigugma sang Dios sa aton sa bagay nga ginpadala niya gid ayang bugtong anak si Kristo. Kag tungod sa dako nga paghigugma ni Kristo, bisang sang mga makasasala pa kita, si Kristo naghalad sa iyang kabuhi sa cross sa pagpakita kung daw ano kadako sa nga paghigugma sa imo kag sa aton. Kagkabay nga balusan manaton ina sa ngaton hugot nga paghigugma kag pag-alagad sa iya. Mga kauturan, madamo gid nga salamat. Amen.